May mga panahon nga ginatagaan kita sang Ginoo sang tsansa o kon kahigayunan sa pagpahuway diri sa makasalanan nga kalibutan. Apang aton ginatan-aw nga maabot gid ang panahon nga kita makaupod sa iya nga wala nagid kita sa madumduman pa kundi kapahuwayan sa wala sang katapusan. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration with the Agora International Ministry diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College sa CPA sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host kag sa siningation. Ako nagakalipay kag excited because may duwa ako ka mga bisita nga ako nakahibalo nga may ara gid sila nga ma-contribute, mahatag sa aton labi na gid sa pag kot-kot sang aton leksyon sa sini nga semana. Ang ako na una ipakilala sa inyo, siya level 3 theology student o kung nagakuha sa pagkapastor diri sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Originally halin siya sa Valle Hermoso, Negros Oriental, kag subong ari siya diri nag-star sa CPAC tungod sa iyang pag-eskwela. Wala sang iban kundi si Sir Angelito Narbay. Sir Angelito, mayong hapon, mayong adlaw sa inyo. Pastor, mayong adlaw. Sa aton nga mga online viewers, sa aton nga mga abyan, madamo gid nga salamat sa inyong pagsuporta kag pagsubaybay sa aton nga sinimanal nga pagtuon sa aton nga leksyon sini nga semana kag kabay pa ang Ginoo magapakamaayo sa aton tanan kag ang balaan nga espiritu magabulig sa aton agod maintindihan naton ang aton nga pagtuon subong sini nga adlaw kag sini nga semanal nga pagtuon. Thank you, gid, Sir Angelito. Ang ikaduha nga akong pakilala sa inyo, kadamo na siya diri nakapakigupod sa aton. Halin siya originally from Batan, Aklan, pero ang iya pamilya ari na subong diri ga-star sa campus sang CPAC tungod sang ila mga trabaho. Siya ang aton system developer diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Ellis Gold Suneco. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Brother Angelito, salamat sa sinikay Giran Liwat, Pastor, nga kita magatuon sa aton niya leksyon. Sa aton niya mga maukod niya mga tagpalamati, kag subaybay sa siningan pagtuon subong. Mayong adlaw sa inyong tanan, kabay ang Dios magpakamay sa aton subong. Adlaw, amo na ako na ginapangamuya. Yes, thank you, gid, Sir Ellis Gold, Sir Angelito, sa inyong pag-acceptar sini nga challenge. Ako mga kauturan nag-excited gid nga magtuon subong kay ari na kita sa aton katapusan nga leksyon, lesson 13, the ultimate rest. Sa apang sa hindi pa akon anay ipasalamatan ini ang aton mga sponsors nga kun wala ni sila wala gini ang aton nga media ministry, ang mga mag-asawang Mark and Meryl Mendoza, ang mag-asawa Mr. and Mrs. Alvin Estrada, ang mga magulutod Sheila, Jenna, and Alex Fijidero, ang mag-asawa Mr. and Mrs. Arnel Almonte, Johan and Myla Susana,
mga mag-ulutod, Marlene, Jonathan, and Annelie, ang mag-asawa Susan and Jet Caro, ang mag-asawa Pastor and Dr. Refendor, kag Pastor Dr. GC and Duna Aragon Jr. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan. Upod sa aton tanan nga naga palamati, mga kauturan may ara na kita nga sobra 3.5 thousand nga mga subscribers sa aton nga pagtuon subong. Kag lapit-lapit 2,000 ang naga-enjoy sa kada semana sa pagtanaw kag sa pagtuon sining eleksyon. Ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan. Aton na naiduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita magbasa sa aton eleksyon. Sa sini nga tion Ginoo nagapalapit kami sa imo. Kag karon amon ginatugyan ini nga pagtuon. Kabay pang ang balaan nga espiritu magadihon sa amon mga panghunahuna. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manon. Amen. Amen. Akon pagabayon si Sir Angelito sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto nagasiling siya sa unang Korinto kapitulo 1 api kapitulo 2 bersikulo 9. Apang suno sa nasulat na, ang wala makit-is sang mata, kag wala mabatiis sang igdulungog, o kun wala mapainuinos sa hunahuna sang tao, ini ginaman sang Dios sa nahigugma sa iya. Yes, salamat gid Sir Angel sa ang aton nga teksto ang Dios magpakamayo sini nga pagtuon. Ari na kita Sir Ellis Gold sa lesson 13, Sir Angelito. Ang title sa English, The Ultimate Rest. Sa Ilonggo, siguro ang pinakamalapit nga translation sa Hiligaynon, ang pinakakatapusan nga pagpahuway. Yeah. Mga utod, aton tunan ano ini ang pinakakatapusan kay sa aton nga introduction kay na we are being asked by God to rest at least kay isa sa isa ka semana. Apang ini ang aton pagpahuway, hindi gid kayo himpit, hindi perfecto, hindi gid sa may mga problema. Even though we are encouraged to have rest, physical, social, mental, and then rest of social barriers aton na natunan sang ligad nga aton nga pagtuon. Yet we are looking forward that one day we will be there. Ti subong are pa kita sa makasalanan o kung makasasala nga kalibutan. And the great controversy started in heaven. Ang dakong away, sumpunganay, nagsugod sa langit, nagapadayon diri. But ultimately, madula ini. Yeah. Ang una na kon nga pamangkot, Sir Ellis Gold, vision of the end. Ang aton nga leksyon sa Sunday. Ini may tungod sa kay John the Beloved o John the Revelator. Nga sir, nga gintagaan sang Ginoo si Diyan sang palananawon. Ano gid ang madalom-dalom diri nga rason nga ang gintagaan kita niya and eventually ginahatag sa kay John ang palanawon of the new heaven and the new earth. Salamat Pastor no. Diri kita sa ating lesson no sa Domingo. Yeah. So ang pinaka katapusan niya kapahuwayan. Kapahuwayan. So diri no, ang pamangkot diri nga agin tagaan si John, sang sining palananawon kung ano ang manabo sa katapusan niya may adlaw. I think pastor ini timing gid ini nga paghatag sa iya sang palananawon ni Ginoong Hesus sa iya. Kay nga amo ni ang panahon nga I think siya na lang ang nabili niya sa mga disipulo ni Ginoong Hesus. Nga sugod to nga nagkayab siya sa langit, nga naghambal ang manugtunda nga kamo nga mga katawan diri sa Galilea. Ang inyo nakita niya nga subong sa iya nga pagkayab amo man ang iya nga pag. So nagapaabot to sila. Apang pastor na siguro na natalpang dan ni Juan. Ubos na ang ako ni makaupo danan. Way man nagbalik. Pagmisa sang Ginoo wala pa sa subong. So ano gid bala? So siguro ang iya Panginoon na puro natublag.
So ang paghatag sang Ginoo sang sining nga plananaw kung ano gid bala ang mahanabo. Naghatag sa iya sang ano sang Kabakod. kabakod kag paglaom. Paglaom, Ay na naintindihan ko ano ang plano sang Ginoo. Yes. Nami sa sir sang imong again mention about kabakod kag paglaom. Kay ti nadulaan na sila sang kwan mo. Ato ang mga disciples even though nga matutom sila pero nagkalamatay sila sa hilaw nga kamatayon. So daw ga question bala sila nga ang gintugutan sila in which they were promised nga the same Jesus nga nakita niyo pagkayab sa langit amo man gyapon nga Hesus ang magabalik diri. So gahuna-una sila Sa madaling pila lang to ka bulan bakasyon. Pila lang ka tuig, 2, 3 ka tuig mabalik na siguro nila buhay pa kami sila bisan 5 pa ka tuig sa mabalik. Pero napatay lang sila tanan, wala gid. That's why John was used by God. Okay. So hindi lang para sa ila bisan sa aton karon nga there is hope. Oh, nga ginpakita nga amo gali ni. Yes. Sir Angelito, ano pa imong madugang sining punto dre? Okay, thank you so much sa pamangkot, Pastor. Ang pamangkot naghambal nga anga si John ginhatagan sang Yeah. palanaon o sang ginatawag naton nga Vision. vision. I believe nga si John, according to the record, suno sang record sang Biblia, siya isa sa mga higala kag abyan ni Ginoong Hesus. Yes. Kag I believe nagapati gid ko pastor nga ginhatag ini ni Ginoong Hesus suno man sa ginhambal ni sir because bangod sang ginatawag naton nga sang ilang nga closeness nga duha Yeah. sa ilang nga panag-abyanay. Kay suno sang record si John si Ginoong Hesus diri pa sang kalibutan nagauraray gid siya sang dughan ni Ginoong Hesus. Oh. Kag kung ano ang mga problema ni Juan, ni John, ginasugid niya ni Ginoong Hesus. Kag ano ang mga hinanakit ni Juan, sir, ginasugid niya sa iya nga master. Yeah. Kag sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kag nakita na si Juan ang iya nakita nga isa sa mga pinakaduol kag malapit sa iya pastor. Yeah. Kag ginhatag niya kay Juan ang vision bangod nga nakita niya nga si Juan ang pinakamasaligan nga tagaan niya sang Yes, palanaw. and that's correct. Isa pa gid sir nga ako nakita Andre nga luwas nga daw medyo nadulaan na sila sing paglaom. Ang isa nga ako nakita diri kay ginpakita, okay, damo sang ginpakita of course ang history, ang aton nagligad, ang palabuton nga mga mahitabo, ang mga persecution anong maabtan sa katawan sang Ginoo. Kag ang last gid nga ginhatag nga vision is about the new heavens and the new earth. So, makita ni John, wow, amo na, daw nagbalik ang iya nga kasigla, ang iya nga kadasig, nga one day we will be having there. Kaya ini nga problema, kalibutan, problema ni sir mo. Despite nga gapahuway kita, gakalipay kita, but may upod na nga kasakit, dugay-dugay, hibi naman ta. Mga lipay ta 2 ka minuto, 3 ka minuto, after sina, mahibi naman ta, problema naman. But there in heaven, ultimate rest. Yes, sir. Kay diri pastor no sa introduction diri sang ini nga plananaw ni Juan, diri sa bugna 1:17 ako ni basahan pastor kag sa 18. Nagkambal sa diri nga sang nakita ko siya napukan ako nga daw patay sa iya tiilen. Sang nakita ni Juan si Ginoong Hesus. Apang ginpahamtang niya sa ako ng iya kamot nga tuo kag nagsiling dili magkahadlok ako ang hauna kag ang katapusan kag ang nagakabuhi nagakabuhi napatay ako kag yari karon nagakabuhi ako sa gihapon kag yari sa akon ang mga yabi sang kamatayon kag halos. Yeah. Amen. Ini guro pastor nga naghatag sa kay daw ko sa ano pa is tumpak gid sa kinanglanon ni Juan. Kag sa aton guro gihapon sa subong. Kay kasami pastor kita ang una gid naton nga ginakukulbaan sa hindi na madula pastor nga makulbaan kita sa kamatayon. Yep. Pero ang promesa ni Ginoong Hesus Kanang. siya ang susi sang Yeah. sang kamatayon. Okay. And that's correct. Yes. Ari sa aton nga Monday nga leksyon.
nagakahangawa ang kalabanan kung saan ugid may tabo ini. Oh, kay gintagaan ka na mo sang vision nga amo ni ang matabo, amo ni ang aton nga madangtan nga didto sa langit may bugos nga kalipay. Pero ang next nga question, when? Okay. San o ini? Yes, Sir Angelito. Anong imo matugla diri? Amo ni ang pamangkot. San o ini may tabo? Kay gin pamangkot na sa mga disipulos mo kay Jesus himself. Oo. Okay, so san o ini mahitabo? Ang kalipay nga aton ginahandom. Nga ginapamangkot man sa mga disipulos sa panahon ni Ginoong Hesus. Suno sa balaan nga kasulatan, Pastor, Sir Sonico, ang ining nga mga panghitabo sa pagbalik sa aton nga Ginoo. Yes. Suno sa ginpakita nga palan-awon sa Ginoo didto kay Juan Revelador, Pastor. Yes. Oh. So makita naton kag maintindihan naton suno sa record sa Biblia nga ini nga temporaryo naton nga pagpahulay sini nga temporaryo nga kalibutan may ara ginaman ang Ginoo suno sa record sa balaan nga kasulatan nga ang ini nga eternal o wala sing katapusan nga pagpahuway, Pastor, matabo sa pagbalik sa pagpadayag sa aton nga Ginoong Yes. Hesukristo. Yeah, and that's correct. Ang aton nga Monday nga leksyon, the countdown. Na ti damo sang mga New Year mag-countdown kita. Oo, mag-isip na 10, 9, 8, hasta nagid sa 1 and then 0. Yeah. So doa mo man na ang kahawat-hawat nga hitabo. Yes. Kag si Jesus mismo sa anon atong leksyon nagmensionar nga sa mahitabo dira sa Mateo 24. Oh, nga amo ni hindi ka mo ma-deceive, hindi ka mo magtalang, hindi ka mo nang deceive sa Ilonggo, hindi ka mo mapatalang, matiplang amo ini. Yes, sir. O diri Pastor, akon mabutang ako nya sitwasyon sa sa mga disipulos. So excited sila mabalan kung Ginoo sa gini ni matabo ikaw naghambal nga magkakari ikaw pag ay nang destruction of the Jerusalem. So they are worried kay ginsaysay ni Ginoong Hesus ang mga kakatabo. Knowing the future, Pastor, ang ginsaysay ni Ginoong Hesus hindi lang puno sang paglaom, Pastor. May mga kalisod gali nga pagkatubangon. Pero naghambal ang Ginoo nga that time ang panahon sa iya nga pagkarig Pastor hindi suno sa iya kundi sa iya nga amay. So why siya mismo? Yes. Why nakahibalo? Pero kintagaan niya kita sa mga palatandaan kung malapit na, kung saan na malapit na. So ako nang ginsaysay niya diri sa Mateo 24, gintagsa-tagsa niya ang mga palatandaan. Yep. Kung ano ang mga palatandaan bago siya nga malapit na siya nga mag-abot. Yes. Okay. So may mahitabo nga mga damo nga mga mahitabo before siya mag-abot. Pero ang isa gid nga ginahambal niya nga hindi ka mo matiplang, hindi ka mo magtalang. Kay base lang mag-abot ang mga false prophets kag mga false nga mga katawhan nga magasiling sa inyo ara na siya didto diri mga kauturan ato na ibalaan nga ang pagkari ni Kristo hindi lang kay a portion of the earth ang makaibalo kundi ang iya nga pagkari isa ka literal events nga literal gid nga hindi lang iya kay damgo lang kay ti may mga doktrina Sir Angelito kag Sir Ellis Yes, Pastor. nga ang snatching bala nang tawag sina nga rapture nga uy ang imo asawa dula lang sa tupad mo ato nagalito sa langit. So ina contrary sa teaching ni Jesus kaya ang iyang pagbalik is a literal events makita gid sa tanan audible events mabatian glorious event na makahimayaon and then climactic event nga everybody is excited and then it is a global events nga hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa bilogin nga kalibutan makakita at the same time sa iya nga pagbalik niya. So isa ina sa mga punto nga gina-emphasize ang aton Ginoo. So amo na Pastor ang nagahatag ro sa aton sang paglaom kag kalipay nga bisan pa sa inang mga signs bago sina Pastor sa mga makasilig ni nga mga hitabo may ara kita ginatanaw sa
sa katapusan niya bisan pa nga mag-aagi kita sang hindi hamak Yeah. mga pagtilaw kag mga kalisod, mga crisis, mga tribulation, may ginapaabot kita nga isa ka maayong nga palaboton. Yeah, Sir Angel. Yes, Pastor, that's tinuod gina kag matuod gina ang ginahambal nga gi-share ni Sir Ellis Gold Sunico nga ini nga mga panghitabo sa aton nga kalibutan subong kag ang aton ginahandom sa umalabot nga ginapaabot naton ang inang wala sing katapusan, inang eternal, ina nga kapahulayan ang aton ginahandom subong kay biskan anhon naton ginahambalan ninyo gina pastor nga magtulog kita makadlaw kita pagkasunod nga adlaw wala kita kabalo nga Ibi naman ta. hibi naman kita. So Problema lang. ini nga kalibutan ang aton kasiguruhan ara lang gid sa kay Ginoong Hesus. Kag wala na sang iban. Okay. Mga utod ang aton leksyon nag-mention about sa aton nga Sunday, the vision of the end. Ang aton palananawon pinagi kay John the Revelator ngin pakita sa iya ang maabot kag labi na gid ang ultimate nga among bag-ong langit kag bag-ong duta. Sa aton nga Sunday, Monday nga leksyon, the countdown. Ang pag-isip naton halin sa pataas pakadto sa dalom until sa zero nga amo na nang pag-abot sang Ginoo. Sa aton nga Tuesday, Sir Ellis Gold, marching orders. Oh, nga hindi lang kita magapaabot kag mag-spectator. But in this countdown, in these last days, we should be participants of the countdown of the coming events until mahimo zero, until makita ginaton si Jesus. Ano ining punto? Why we have not to be observers, but rather participants of the last days events. Nakapanghunahon naman ako sinasang una, Pastor, no? Kay, sili ko, ano pa nga ako niya mahimo? Kay ginsay-say naman na Ginoong Hesus dira Yeah. ang mga palatandaan, Oh, yeah. mga propesya dira nga, amo na magkatawa, may kaguto, may mga inaway, may tanan-tanan. Wala na, may mga linog, kadamo lang sa mga hitabo, Pastor, nga kakululbaan. Sili ko, wala naman ako sa may mahimo dira. Kung kisaga amo nang ating ginabatsyag, so mahulat na lang kita kung anong matabo. Pero isa dira nga ginana pastor, butang dira sa countdown sa Mateo nga kag ini nga maayong balita ipagano. Yeah. Ipagaiwani sa bilog nga kalibutan ag dason ang katapusan maabot. Yep. So amo na ang pinakapinali pastor eh. That ang ini nga maayong balita mabatian sang tanan. Yeah. Sa dira nga bahin pastor, Yeah. may ara kita dira nga bahin. Yeah. And that's correct. Nga kada isa sa aton dapat kung gadali kita nga maagom na naton ining Yeah. pinakakatapusan niya kapawayan. I-share na to. Oo, agad niya matapos na. Yeah. Sir, ining ultimate rest is a good news. Is a hope, is a good hope for us. Hindi lang kita lang ako lang ni nga kadalok sa aton lang ni, but we are even commanded. Okay. Nga ipahibalo ni sa iban so that makaambit man sila sinang bag-ong langit kag bagong duta, and that is the marching orders nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Yes, another marching order, Sir Angelito, is the three angels message. Anong imo diri ma-share sining? Okay, Pastor. So, ang ini nga ginatawag naton nga another marching orders nga ginatawag ang tatlo ka mga manugtunda nga nagdala sing nga mga mensahe. So, ini nanungod ini siya sa pagwali gyapon, Pastor, sa maayo nga balita. So, we need to be active participants because we are being commissioned also. Suno sang ginhamba sang Mateo 28, 19 kag 20. Hamba sang Biblia, si Ginoong Hesus may otoridad halin sa langit kag halin sa iya nga kagamhanan nga manglakaw kamo. Okay? Sa aton nga mga pinalangga nga mga mga viewers tumalanaw sining programa, hindi gali sugo ni Ginoong Hesus nga manago kita sa aton nga mga kaugalingon kag taguon ta ang mensahe nga aton nabatian. Hindi naton initaguon sa aton nga mga panimalay. We need to go, not hiding ourselves. Amen. So that's why, Pastor, Yeah. we need to go. Yes, and then we are even commanded to proclaim the three angels message. Nga aton mabasa sa Revelation 14,
verses 6 to 12. Hindi na nato ni masaysay mga kauturan, but the first angel's message is inang Fear God. fear God. Kadlo kay ang Ginoo, kag simbaha siya nga naghimo sang langit kag sang duta. And then the second angel's message, Babylon, Babylon is fallen. Okay, it's about judgment. And ang third angel's message, Sir Angelito, is about worship God and Give glory to and give glory to Him. It's about the first. But at least, mga kauturan, we were given the three angels message sa aton as commission. Okay, so that's our share. Ang share nga nabal ni Sir Sonico, mga kauturan, nga hindi naton tagoon, we are to proclaim, lakat ka mo, ipangwali, pangbaptize ka mo, tunay ang bilog nga kalibutan. And then another marching order is to proclaim the last message, the three angels message. Sa aton nga Wednesday, Sir Ellis Gold, rest in peace. Sa akon naibalaan, Sir Sonico, may mga katawan nga hindi makakita gid sa pagbalik sang Ginoo. Even the disciples, hindi sila makakita. They were expecting nga mabalik to si Jesus after few years. Nga buhi pa sila, bisan tigulang na sila. At least mabalik. Pero nagpahuway na sila. Kita, way ko kabalo ako. Senior na ko. Handong talang, Pastor. Handong ta. So ano ini ang buot silingon sang rest in peace. Diri, Pastor, ginapahibalo sa aton nga ang kamatayan, Pastor, aton gid nga ma-experience diri sa kalibutan samtang nga hindi pa magkari si Ginoong Hesus. Yes. So patod gid na ako ni nabatian, Pastor, may nabatian ako nga duha ka butang ang patod diri sa kalibutan, Pastor. Ang tax kag ang kamatayon. Ako na, Pastor. Ang tax kag ang kamatayon. So duha ang patod. So kung hindi pa mag-abot si Ginoong Hesus sa aton niya samtang buhi pa kita, ti maka-experience lagi kita sang kamatayan, Pastor. Apang sige, hatag garuan na ako kay Brother Angelito. Yes. Kaya may mga may mga gitandog diri ang leksyon, Pastor, nga mga pagtuon nga. Ano pa gini mo madugang, Sir Angel? Thank you so much, sir, no? So, ang kamatayon gin-describe sa aton lesson suno sa Biblia nga pareho siya sa isa ka pagtulog. Yes. Kagang kamatayon, once nga ang tao natulog, miskan ano pahimuon basta tuod nga tulog gid ka, sir. Why gid kaya sing matalupangdan kon gindrawingan, ginsulat-sulatan na imo itsura. Ang punto diri is kung mapatay ang tao, there is, peace in his mind. Yeah. Iya utang nalipatan na. Yeah. Ang problema naman ang mga nabilin nga pamilya kay amo to mamayan, amo to singlon. So once ka mapatay ang tao, mo na gani nga may nabatian kong istorya, sir, mas maayo pang matapos ang tanan, apil ang ilang kabuhi kay para maimpas ang tanang utang. Yes. Pero ang aton nga Ginoo ginbutang niya nga there is hope, may ara sing paglaom, sing piyak sing kamatayon. Nga, ang punto pagidi sa Sir Angel, ang isa pagida punto diri mga kauturan, nga sa aton pagpahuway sa katulugon. Kay ti ang lingway sang langit sa kamatayon katulugon. Amen. Siling ni Jesus ang aton nga abyan nga si Lazarus nagakatulog ti siling sa mga disciples. Lord, kung nagkatulog siya, matana na siya, pero pila apat na kadlaw nga tulugan na siya. Ti siling ni Jesus kamatayon nina. But in the language of heaven, in the language of Jesus, ang kamatayon is katulugon. Sa aton pa, sir, kung katulugon, may panahon gid nga pagmataw. May panahon gid nga pagbugtaw. Kaya ang kanami diri kay kita papahayon patulugon sa Ginoo pagmata naton. Si Ginoong Hesus na. Aton makita. The first thing makita is Jesus. So ang kamatayan gid Pastor is actually rest in peace matuod. Yeah. Kaya nga hilway na kita sa kasakit diri sa duta, Yes, and sa that's mga correct. problema. Yeah. Kita nga nagaantos ang mga balatian, Pastor, ang kamatayon is isa ka kapahuwayan. Amo na na-experience ko, Pastor, sa ako niya amay. Nga siya nagpahuway. Yeah. Natapos ang iya nga pag-antos. Kag sumuman kami. Ang pamilya nagaantos, Pastor, nga ang imo nga pinalangga sa kabuhi, gaantos sa kasakit, sa masakit. So bisan may kasubo, pero sa gihapon ang kamatayon
sa pihak ng bahin daw kapahuwayan sa matuod. Especially kung ara ka sa Ginoo kay hambal ni Pablo, Yep. to live is Is Christ. Christ. At to And die to die is is ginan gain. siya na pastor kay nga Ginansyata. hilway na kita. Yeah. Gahulat na lang kita pag dason Gahulat niya na pag trumpet sang Ginoo. Siya na nga ato niya makita. Enough na, sir. Makapahuway kita dira sa Ginoo. That's already an assurance nga sa aton pagmata. Ang una gid naton nga makita pag-abri sa aton nga mata ang pagbalik sang Ginoo. I hope nga that will be our experience Amen. sa aton nga Thursday nga election. Naga-mention, rejoice in the Lord always. Naghatag diri, sir, ang atong leksyon naghatag about GPS. Nga ining GPS, map, Google Map, nga bisan way tuod ka kadto sina nga lugar, kung imo lang na ikuan ang imo nga I-set mo na dani cellphone, yang iya apps dira sang GPS na sang Google Map na Tutulan niya. tutulan niya basta sundon mo lang na. Pero kung kaisa may mga shortcut nga Wala ma-update garo pastor. and that's correct. Ano nato ni pag-apply, sir, sa aton nga pagpaabot sa Ginoo? Amo nang pamangkot ko man samtang gatton sining election pastor nga would knowing the future will makes us find rest. Kay ang duha ka sa akong diri pastor pag ang duha ka dako nga pangutana diri pastor sa leksyon sa Sabado nga sugod dito eh. How can we find rest in global unrest? Kag how can we find rest in Jesus in the face of unknown future bala pastor? Kaya mo nang isa sa pastor gatay sa aton sang wala sa kailangan. Ano ba lang palabuton? Anong palabuton? Hindi ko bisan sa akon pastor nga kaugalingon, hindi ko mapunggan niya mapanumdum nga ano lang yan ako ng mga kabataan sa pila ka adlaw. Yes, and that's correct. Sa aton gina-experience sa subong nga pandemic pastor kag kita ga paabot sang mga dalagko pa nga mga kalisod. Masarangan ta na balayahan. Ano ang palabuton ta? Ano sa din padulong ning kalibutan pastor? So ini nga mga palamangkutan kag ina nga naghahatag sa aton sang anxiety sa kalisod. So diri amo na nga halin to sa aton leksyon sa vision of the end kag sa mga sa countdown ginpakita sang Ginoo. Yes. Nga although nga ini aton ma-experiencehan pero diri gid ang inyong nga destination ko. Destination good. Napahamtang ang ating destination pastor. So hindi ta na malikawan kay ini kalibutan sang sala mo. Gingamhan ni sang the prince of this world kasi Satanas. So may ara gid kita nga Sigurado gid nga maabot kita. We are still in the enemy's ground. Yeah. Pero may palabuton kita. Yes. Nga bisan tuod magtalang-talang kita sa GPS. But ang GPS magadulong gid sa aton sa right address May na mga reroute siguro pastor, may mga traffic guro Mga along the traffic. way or mga obstacles dira. Pero Eventually, ultimately, we will be able. na ni Ginisos ang aton niya Palabot. destination. Amen. Yes, sir. Ang ilito. Yeah. Okay, so hambal diri ni Apostol Pablo, hambal niya nga ang paghambal naton nga rejoice ang pagkalipay dira kanunay sa aton nga Ginoo pastor. Biskan ano pa ang mga situation naton sa aton nga presente nga panahon subong, kinahanglan naton nga dumdumon gali sir ang mga saad sang Ginoo. Hindi kita ya maging malipayon kung hindi naton dumdumon ang ina nga mga promesa pastor. Kung ang mga problema kag ang mga butang nga amo ang kabangdanan sir nga hindi kita makapahulay. Number 1 utang. Ikaduha ano pa? Ang aton nga mga balatian. May ara kita subong nga ginaatubang nga pandemic. Kisa daw. Damo ga kadula ang trabaho pastor. Yeah. Grabe ang mga problema. So, paano naton ipakita nga nagmalipayon kita sang piyak sang sini nga mga panghitabo sing kalibutan naton subong sir. That amo na ang rason pastor nga aton lang taon ang saad sa Ginoo nga ginhambal sa balaan nga kasulatan agod nga may paglaom kita kay siya ang uyat gagunit sang yabi sang Yes. kabuhi nga wala sing katapusan. Thank you, Gid Sangilito. Ang imo punto nga ako nakuha nga ang sakto nga GPS naton subong ang Biblia. Amen. Ang pulong sang Ginoo. Amo gina ang sakto nga guide nga map naton in order for us to reach and to enjoy the ultimate rest. Wala na kita panahon. Gamay na lang gid. Sir Ellis Gold,
nang missionary kayo na anong may tabo sa katawan kung dito na kita sa langit. Ano ang ginatawag nga ultimate rest? Wala na gid bala problema dito. Anong aton sitwasyon dito? Amo na ang ginahambal sang ano pastor, sang Biblia. So ang Biblia nga daw niya nga Nga GPS. Kag amo na ang ginset nga destination ni Ginoong Hesus Yes. para sa aton. Kag ina pastor, He has ordained us to receive that one. Wala pa na nahulog ang sala pastor sa kalibutan. Ginplano niya na amo na Yes. ginang katapusan ta. Kag ginpakita niya na pastor nga siya nagpakamatay. Mm. So, diri pastor, amo na siya katong destination. Along the way, may mga obstacles kita. Amo ning isa ko na natun-an pastor nga diri nga rejoice in the Lord always. Magkalipay kita sa Ginoo. Wala kita gakalipay pastor sa mga kalisod kag mga pagtilaw kag mga kabudlay natin nga ginaagyan diri sa kalibutan. Kundi bisan pa sini, kung ato na ibaluan nga dito sa langit, sa sini nga bag-o nga duta, wala na sang kasakit. Dayon na lang ang kalipay. Hindi na magtuhaw liwat ang kasalanan. Ina pastor naghahatag sa aton sang dako nga kalipay. Nga bisan pa nga agi kita bisan pag agi kita kay ini temporaryo lang. Yep. So mabutang ta ang aton nga makalisod pastor sa insakto nga perspective. Yeah. Sa insakto nga kahimtang. Kag isa dira na lang aton nga pangunahuna sa mga kalisod palaboton niya. Hindi naman makontrol pastor. Yeah. Hindi naman mapunggan kung anong matabo sa aton. Oo. Sa buwas or base ang buwas hindi na mag-abot sa aton. Yes. Well, And that's hindi na maibalan ta aton nga kabuhi. Pero ang naghahatag sa aton sa kalipay kag kapahuwayan, kung ato itugyan ang aton nga kagalingon sa Ginoo. Amen. Yes, sir. Yes, pastor, may ara ina nga istorya nga isa ka tawo nga nakita niya nga nagpasan sang bulugat nga palasanon bala pastor. Inpasakay niya siya nga salakyan kay idulong niya sa market, sa merkado. Natalupangdan sang driver nga tag-iya sang salakyan nga mas gahapo pa ang iya nga pasahero pastor kaysa ato nga ano. Nakita ya gali nga ang ginpasan sang ito nga pasahero ara lang gyapon sa iyang abaga. Bisan nakasakay na siya. Nagkasakay na siya pastor. So kisa malipatan naton nga biskan ara nakita gali bato na to ng invitasyon ni Ginoong Hesus para agud makakuha kita sang kapahulayan dira sa iya. Pero it seems nga makita ni Ginoong Hesus nga just like the story pastor sang writing sang isa ka kanta nga Footprints in the Sand. Yeah. Nga nagalakaw siya upod sang Ginoo, nagkabudlay ang paglakat niya. Hindi niya ma-feel nga ang Ginoo, wala niya nabatyagan sir nga ang Ginoo upod pa niya. Ang problema mga kauturan kung malipatan naton nga ang Ginoo nagsangsaad sang Ginoo nga biskan ano ang matabo upod ko sa imo. Yeah. Upod ko sa imo. Why naging kita panahon, ngayon kay Sir Ellis Gold, una, sang imo nga last word, Sir Ellis. Ang katapusan niya kapahuwayan amo nang aton niya handom bilang mga Kristiyano nga gintugyan nga ginpasalig sa aton ginhatag sa aton sang Ginoo kag ini napasad sa Biblia kabay pa nga sa aton niya pagpangabuhi subong bisan ano man aton niya ginaagyan sa mga kalisod kag mga kabudlay o aton niya mga problema ginapanguna-una aton niya tan-awon aton niya batunon niya si Ginoong Hesus may plano sa aton kag siya nagka-prepare lagi sa aton gani aton siya nga batunon sa aton niya kabuhi agud may kapawayan kita. Yes. Thank you, good Sir Ellis. Sir Angelo. Ang Ginoo mga kauturan nagahatag sing matuod-tuod kag walay katapusan nga kapahulayan. May tabo ina sa mga tao nga nagapati kag nagasalig tubtob sa pagbalik pagkari ni Ginoong Hesus. Kag ina nga mga pangitabo aton maangkon sa aton nga kabuhi pastor kag sa aton nga mga tagpalamati tag manugtan-aw sini nga programa kun aton saligan ang naggunit nagakapot sang kabuhi na wala sing katapusan. Amen. Mga utod, wala gid guro namon matag sa inyo ang tanan nga inyo ginapaabot. Pero kami ni Sir Ellis Gold, ni Sir Angelito nagapati nga madalom-dalom ang aton nga natunan kag amo na hatag na ukay ang pinaka-importante nga mga punto sa aton nga leksyon. Number 1, gintagaan sang Ginoo kita sang palaabuton sang kun ano ang mahitabo, kun ano ang aton dangtan dito sa iya upod sa iya kun dito na kita sa bagong langit kag bagong duta. Iya man tagin tagaan sang kung saan siya maabot. Bisan tuod nga wala gin niya gin missionary specific ang pizza
pero gintagaan kita niya mga talandaan. Kag iya mangita gintagaan sang Ginoo sang aton obligasyon. Tungod kay excited kita, may paglaom kita, nga may ara kita kapahuwayan, we have to share aton ini pakigambit man sa iban. Kag mga kauturan, bisan tuod, iban sa aton, hindi nagin makakita sa buhi pa kita, apang ang pagpahuway naton, ang pinakanami lang dira, nga bisan nagtulog kita sa kamatayon, sa aton nga pagmata, the first individual nga aton makita, ang kahimayaan ni isang Ginoo ni Jesus sa pagkari. And let us be happy always because God has given us the map. And then, hindi lang kita magbulag sa iya, we will arrive our final destination. Akon pangabayon si Sir Ellis Gold sa pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Nagapangamuyo kita. O Diyos naman yung may gugmaon. Salamat amay sa sining pagtuon nga amon nga tun-an subong nga adlaw. Salamat o Diyos nga ikaw naghatag sa amon sing maayo nga palaabuton. Ikaw nagpromesa kag naghatag sa amon sing bag-o nga langit kag bag-o nga duta. Sa diin wala na sang kasakit, wala na sang pagbululagay, puno sang kalipay, tubtub sa walay katapusan. O Diyos, buli kami sa paglantaw sa amon ng mga ginaatubang sa subong mga problema, mga kalisod kag kabudlay, na ini mga butang temporary lamang. Ayhan, may mga madalag ko pag inyong mga pagtilaw, na mag-aabot sa amon ng pagkabuhi. Apang o Diyos, tagay kami sing kusog, kag kabayang ini nga imo nga ginhatag nga paglaom sa amon. Maghahatag sa amon sing kalipay, kag dugang nga kabakod sa pagkatubang, kag sa pagbaton, sa kung ano man, nga amon ni magyan sa sining nga kalibutan. Ikaw o Diyos magpakabakod sa amon tanan. Sabi naman sa kaupod sa mga nagapamati, upod sa pagtuon sining leksyon nimo. O Diyos, ikaw ang amon ginatuginan sa amon tanan. Patawara kami sa amon nga nahimo sala sa imong tubangan. Amon tanan ginapangayo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen.